Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending isyo sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Good morning, syudad sa Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Darang feedback kita. Okay? Okay na ta? Pagka-feedback sa akong ding headset, no? Anyway, good morning sa inyong tanan, no? Good morning, Bacolod City. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa Malabutan, sa atong katingog subong aga. Welcome sa programa Istorya Espesyal. Upod gihapon sa inyo, kubos nga alagad, Konsehal Israel Ising Salanga. Live kita subong sa Diwa Easy Action Radio. Hindi lang sa radyo, kundi sa Facebook page sang Action Radio, no? So sa mga wide raya sang radyo, pwede kami makalantaw live sa aton sa Diwa Easy Action Radio nga page, no? Subong aga kadamo sa ato pag-istoryahan, pero ang pinakatutukan naton subong is ang Social Amelioration Program nga ginapaabot this week ma-accomplish and next week mahatag na sa bilog ng Pilipinas, no? Particularly diri naman iya sa syudad sa Bacolod, kag Negros Occidental, no? Amo inang pag-istoryahan naton subong nga aga. Today is April 5, first nga Sunday sa bulan sang Abril, no? Kadasig sang inadlaw, ligad lang ta nag-welcome sang 2020. Nag-Christmas, nag-New Year, pagtapos gid sang unang semana, linupok dayon tanan nga issue, no? Bulkan, linog, gira, wala tuo, no? And subong ini naman ang COVID ginatubang sa bilog nga kalibutan, no? And ini ang unang Domingo before naton i-welcome ang Semana Santa, no? Because April 8 is Holy Thursday. April 9 is Holy Thursday, April 10 is Good Friday, no? And Black Saturday, and then April 12 ang Easter Sunday, no? So nag-advance kita ya Semana Santa, matawhay ang dalan, waay sang may nagagawa halos diri sa Bacolod, halos 90% ang compliance sa aton yung mga main roads, no? Although may mga feedback kita nga nabaton sa kabarangayan, medyo gyapon yan, no? Medyo madamo-damo gyapon ang linagaw ko, no? Pero diri sa aton yung mga main highway, good job sa aton yung Philippine National Police and the AFP sa pag-implement sini. Nagmando si Mayor Bing Leonardia last week sang enhanced community quarantine paagi sa yang executive order, kag pag-implement sini naging stricto ang pag-check sa mga slakyan kag even sa mga tao nga nagalinibot sa syudad sa Bacolod, no? Ang statement ni Mayor Bing gani ko, no, virus will stop spreading if people will stop moving. So kung wala kita nagasige ginuwa, same na siyang statement ni Duterte, no, President Duterte, nga kung ara kamo sa inyo mga panimalay, layo ang possibility nga ipasapasa naton ang virus, no? Ang latest diri sa syudad, nagpito na ang positibo diri sa syudad sa Bacolod, no, from 1 to now 7. Kabay pa hasta lang 7 tani, no? 7 is my favorite number, no? Tani hasta lang 7 tani hindi na magdamo, no, para kita diya tapos diya ang aton manya pagtilaw ya, no, diri sa syudad sa Bacolod. Before na kon i-discuss further ang social amelioration tungod despite sang aton niya campaign, massive nga campaign, information drive, damo gyapon sa mga palamangkotanon. Ang tanan yung question sabton naton dugay-dugay ina, no. But before sina few headline lang gidanay discuss na naton gamay. Syudad sa Bacolod, paagi sa kay Mayor Bing Leonardia nag-allocate ng 20 million pesos to set up a
Molecular Biology Laboratory, no, Biolab, para sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Kay Dr. Drilon, kag sa imo dira ang makaupod sa Corazon Locsin, congratulations, God, no, God bless sa inyo dira. Kabalugit yami kadako sa inyo ginarisgo sa inyong kabuhi, no, kabalugit yami gawalabot sa inyong physical nga pagtilaw subong ginatubang tanang doktor ug nurses hindi lang diri sa Bacolod sa Bilog ng Negros kag kung malabutan ta pagid sa Bilog ng Pilipinas, no. Grabe niya pagtilaw, no, walabot sa physical nga kakapoy, grabe man inyo emotional nga struggle kay hindi kita even ang mga police, even ang mga kapitan, even ang mga tanod naton. Tungod after nyo libot, after nyo rescue, after nyo no pagigbato sa COVID, kabalo kami hindi ka mo makahakos dayon sa inyong mga kabataan because gapangaman man kamo, no. Gapangaman man kamo nga hindi man kamo hindi inyo mas lamulatnan or syempre sa ato niya mind kidaan niya gapaminsarta nga basic may expose ko sa public, basic may ara ako sang mga higko dabi sa palibot, no. So grabe ang struggle, mental, emotional and physical struggle, no. And for now prayer lang gid ang mo-offer namon, no, kita diya sa syudad sang gobyerno na mention ko a while ago nagatinguha nga mag-extend man niya sang aton masarangan. Pero kami nga pumuluyo, ordinaryo nga pumuluyo siguro ang amon gina-extend namon amon pagpangamuyo sa mga frontliners naton nga tani matapos ini siya nga pagtilaw nga safe kita tanan, especially kamo, no, mas na value kamo subong, mas nagaka-realize naton kung ano kadako sang contribution sa aton yung mga frontliners, sa aton doctors, sa aton nurses sa amo sila nga pagtilaw. Siling ko gani ang kalibutan balanse man, no. Ang farmer last month do ga problema gid grabing ilarali, no, tungod waay na may kasapak sa ila, ang ila bugas do halos imported ang gasulod, ang ilang mga bugas halos hindi na mabakal, no. Amo na tabo subong, buhi-buhi ang aton mga farmers subong because ang in demand ang bugas subong, no. So siling ko grabe. Despite that, may silver lining at tawag wala may makita ka man lang ang mga advantages nga gina-contribute sa sini nga virus, no. Like ang ato niya kalibutan nagahil, nagaayo siya because sirado ang mga establishments, especially in mga naga-manufacture plus ang mga dagko ang mga plastic or mga ano dira ang mga pagabutang nga naga-damage ang ato niya ozone layer. Nagahil ang kalibutan na matamat tungod waay sang trabaho, waay sang traffic masyado, waay sang pollution, matamat ginahili man, no, ang aton niya nga palibot. So maski paano balanse man ang tanan, no? But we hope and praying after sinitanan maka-recover gid kita kag ma-value ta nga despite the absence of this and that kaya ta gyud magyapon mabuhi, no. Another news, padayon ang paglibot sang opisina ni Congressman Greg kag ni Vice Mayor El Cid, no, nagpadayon sang sanitation sa syudad sa Bacolod because na found out nga ang virus kali nagastay sa aton mga sapatos mas lawig compared sa mga bayo naton. Kung matapakan ka na sila, mas malawig ng stay sa virus, isulod mo sa imong balay, itapak mo tong sapatos, more chinilas mo, nagaspread pagid ang virus. So padayon ang sanitation na ginakandak sa aton yung mga opisyalis, no. And another thing, allow me anay to inform the public also nga ang syudad nagahimo sang tikang para ma-seal off ang mga ultra risk mga areas, no. Gin-declare ligad ang mga barangays nga ultra risk areas, no. Sa diin dito nakita ang mga nagpositibo, no. So amat-amat gina-seal ini sila kag tinghuan niya palayo siya sa exposure sa publiko, no. Ang hindi siya malabyan or ma-minimize ang flow sang tao dira, no. Para mas malayo pagid kita sa possible nga mga panglaton, no. Another news, sa Restore on Wheels nagsugod na, may gin-launch ang syudad sa Bacolod ng mga salakyan or trucks, no, nagalibot sa mga poroks every hour para hindi na magwa dira sa inyong area or as much as possible i-deliver na lang dira ang inyong mga needs, ang inyong mga balaklo, no, para no need na magpa-mall pa or kundi magadto dira nga market, no. Gin-launch ang Sari-Sari Store on Wheels, naga-drive in na siya. Depende kung di siya nga barangay ma-assign sa sinang adlaw kag bit-bit na ang mga possible nga mga balaklon ninyo, no, nga hindi na kamoy mag-travel pa, no. So Sari-Sari Store on Wheels ang tawag sinada. All right?
And ti ligad, isa man sa mga headline, nagpanawagan ang aton nga Vice Mayor, Elcita Milaran, sa aton yung mga PUMs, kung pwede mag-coordinate yun sa City Health Office, kaya medyo may difficulty, I think, sa paglabot sila sa ila. Considering nga hindi man sila PUI eh. Ang PUI nga medyo bugat na ang ginabatsyag, gina-isolate na sa hospital. Ini mga PUM siya, gina-require lang ni sila nga mag-self-quarantine. But need nila maghatag update kung ano nang ilang sitwasyon subong, no? Kaya dapat na-recommend gid sa City Health Office o kung sa hospital nga safe na gid sila, no? Nga free na gid sila from COVID. So kanami man positibo man sang ilang response, no? Nagmatamat, nag-coordinate naman sila, and now na-identify na sila kag ang iban na check na subong na tagaan na certification nga free na gid, no? Sa possible nga paglaton sang COVID, no? And allow me also nga magpasalamat sa aton mga sponsors ng mga donors sa siyudad sa Bacolod nga nagbulig sa aton hand in hand para maghatag man niya serbisyo. Abi niyo mga ka-aksyon, mga palangga, no? Isa sa mga na-realize ko sa Niblao, grabe, gaginuwa ang mga tao nga may heart gid nga magbulig, no? Inablang siling mo puro na lang binasasanay sa Facebook mo basahan mo before sa COVID. Subong nakita ko unexpected, tamo sa gabuligay. Iban barkada ko pa, duwa ginag-intra politika, wa ginag-intra sa unay, subong ga-volunteer mo, ga-volunteer ya, may mga naga-donate, may mga naga-bulig, kag naga-extend gidya sa bulig, sa especially sa mga poorest of the poor naton. Grabe, mabilib ka gid, no? Inablang, if there's one lesson na learn ko sa sini nga pagtilaw, nga krisis, nga may mga gagawa ang natural nga bayanihan sa kada isa sa aton subong, no? Thank you, gid. Excuse, June Labtik, Romeo Importante, sa UNACO Regional Operation Officer, Rakesh Kumar, Premray Punjabi, Dr. Patricia Torre, Grace Harvest Church, Johnny Rizaba Jr., care of Brenda Burgos, Coca-Cola Butlers Incorporated, Coal Company through Jean Chua, Nopseya, care of Sarah Grace Arcolas, Pepsi Products Philippines Incorporated, Bacolod Integral Tradings, Atlas Hardware, care of Honorable Cindy Rojas, Negros Teachers MPC, care of Brenda Burgos, CCLDO, Bacolod Public School Teachers and Employees MPC, care of Brenda Burgos. Thank you man kay Christina Lee, Dino Foundation through the Office of Presidential Assistant for the Visayas. Globe Telecom, salamat. Distillera Bago Incorporated, Asian Alcohol, Lopez East, madamong salamat. PLDT, Reynalde Alejandro III, Parolas Guimaras, Personal Collection, thank you, gid. Na Noe Distaho, Basing, thank you. Vikings, BCPO, Vikings. Yun hidlaw ako sang anlikaon. Nature Spring, ang Nature Spring water nag-agi sila sa ato, no? Ginteksan ako sinisang ilang manager, kaya nagambal sila nga ma-donate sila 3,000 bottled water, no, para sa aton mga pumuluyo. So ginpasa naton sila sa siyudad sa Bacolod, no. So tiya ko personally tungod sa akong sila nag-contact, mapa-thank you gid kuya sa Nature Spring, no, sa inyo man nga pag-extend man sa inyong bulig. Migo, salamat gid, no. COVID Warriors of Negros, Amity, salamat. Philippine Chinese Chamber of Commerce and Industry, grabe man ang bulig, no. Dagyaw ni Grense, Almana Group, and San Miguel Corporation, madamo gid niya salamat sa inyo pag-partner sa siyudad sa Bacolod. Paagi sa inyo man ang mga donation niya, no. Thank you, gid. Alright. Diri kita anay, okay na, nabasa ko na tanan niya update. Alright. Isa pagjali, si Mayor Bing pahimo, no, ng mask nga nakapasar ini siya sa standards ng Department of Health. Nagpangita siya ligad sa mga sastre nga magtahi sang at least 50,000 ka mask, no. 50,000 ka mask nga ihatag sa tanan yung mga frontliners, nurses, doctors, border lines, check-up points, etc. Diri sa siyudad sa Bacolod, no. Special sa mga kapulisan naton, Sir Binyas, you're doing a good job, no. Ti sa amon di barangay ang medyo aktibo daya kay tungod dira ako istar nakita akong giyo ya si Sir nalipat ko
migo ko gid no nang grabe man ti aktibo sang iya man niya nga pag-perform yan no nga ating kapulisan ayaw-yawan man hamak mo ginabantayan nila tunga sa milyon man niya populasyon no? Sir Gabana si Sir Sherlock Gabana gali no kita ko da grabing dakpanay nila sa amon di nga area man diri sa Minorte na yun niya no. So sa aton mga kapulisan nga nagapulaw 24/7 way nagatulog shifting in sila hasta gid mag-aagaya hasta naman magabi naman no. Ako kapilan ako nasitaan gani namiang gid sa ilang pag-perform bala kay way pili kung ang bawal dapat no. All right. Diri kita anay sa inyong mga palamangkutanon. Kabalo ko aware naman diyan mo tanan pero kabalo na kamo kung ano ang mga pwede kag qualified sa aton yung social amelioration program no. Kabalo gid mo na pero gaan ta kamo idea anay before ko entertain ang inyo diri nga mga comments kung mahingagaw ko gidman no kung mahingagaw ko sa entertain wait lang ha. All right, liwaton naton ang ini nga programa iya ini siya sang nasyonal no clear na siya bayanihan act na siya nga ginpasar sang aton nga presidente para iya ibulig sa mga nagaantos gid subong no mga apektado excuse ang COVID no. So, that is 6,000 pesos, nga amangkot mo, nga ang announcement, 5,000 to 8,000. Nga adri sa Bacolod, 6,000. Mga palangga, nag-6,000 kita, tungod gin-evaluate na siya per region. Ang Region 5, 5,000 nagsatanan. Ang Region 6, 6,000. Ang Manila, 8,000. So, depende na siya. Gin-evaluate sa national, kag diri sa Bacolod, ano kita diri, 6,000 pesos kita diri. Amon asa ang bilog ng Region 6, no? 6,000 yun na siya. And para ma-idea ka mo, basic lang ganyan information, ang qualified sini, economic workers. Another term in asya for the poorest of the poor. In contrary sa statement yung nagapagwa, nga tanan niya pamilya matagaan, hindi. Klaro na siya katama, no? Ligad, ginmangkot naton, gin-interview naton ng ating social services and development head sa siyudad sa Bacolod, tungod dira na nag-aagi sa iya ang atanan niya information from Region 6 kaging klaro yagit kablo kamo amo niyo kadamo subong sa mga changes kadamo sa mga gakakibot man kita diri sa lokal nga amo ni gali ang pag-implement nila gaanta kamo example may mga nagalapta nga text from Senator Peter Cayetano nga bawat pamilya matagaan tama nabasa niyo na sigurado gid ko nga magin post ko sa Facebook kagapon nga na-confuse mo ko gani nga gin-announce man ni Senator Peter Cayetano nga hindi tanan makabaton. So, in contrary to, sa text message nga nagadapta. That's why siling ko hindi kabudlay subong kung anong patihan naton kay base ang text message nga halin kay Senator Peter Cayetano base pa fake news man to blaw or let's say bituod man to. Now, we have a new video nga ari subogin post sa Facebook ko kagapon yung naghambal naman siya nga hindi tanan matagaan. Arada, klaro ka tama. Siling niya, mga 75% lang siguro ang the most nga pwede tagaan. Ang identified lang gid nga qualified maka-avail sini. Ara, klaro ka tama. Halim na mismo kay Senator Peter Cayetano. So, kabudlay, no? Hindi kundi na yun ang imo diri nga patiyan. Common question, sanay, before ko basahon, dili kay tungod gin-check ko di ang post ni Attorney Cesar Distrito, lain naman yung version niya. Ang version niya, nami ni siya, ang version niya, sino ang hindi pwede. Amo na siya, klaro na siya. Now, few lang gid na nga sulito. I-review ko lang na liwata ang aton niya information. Una, 1 per family. 1 per family. Amo nang instruction sa aton. Kung sa isa ka balay, sa isa ka household, sa isa ka balay, 3 ka mo ga-istar nga pamilya, nanay mo, ang iya 2 ka bata, may pamilya naman, pero nagalumon dira. Kag may qualified sa inyo, pwede nga 3 ko mo tagaan sang form. Pero, kung may isa da sa inyo nga qualified, kag-ara ka mo for example sa subdivision, no? Example B, 2 picture out na may 2 ka balay. Ang isa informal settler o kung tawag sa amon sa una squatter, no? Dira sa amon barangay. So imonta sa informal settler. Kag isa ka subdivision nya balay. Ang 2 kabalay, may 3 ka pamilya each. Sa isa ka sa sininga dako nga balay, may isa diri nga PWD. Sa isa ka dako sa gamay nga balay, sa may informal settler, may isa man diri nga may PWD. Now, amo ni parang picture out nyo. Sino laban-laban ang mauna sa ila? Diri sa informal settler. Because klaro katama nga ang unahon isa tong mga poorest of the poor o kung
informal settler. Amo siyang statement ni Ma'am Pasetero, ang ato niya DSSD head. Now question, is it possible nga malabutan man ni siya, nga matagaan man ni siya? Yes. Kung may bilin pa sa form. Depende, amo niyo, depende sa pag-evaluate. Amo din, hindi ko katsindi. Tawagan ko dugay si Liga ng mga barangay bla President Les Gonzales kay para makabati ta straight sa iya. Kaya siya mismo galingan man ng ulo about sina. So karon dugay may time kita tawagan ta siya ipa-explain ta pagini sa iya further, no. Pero kapag hindi isa mo sine 75% of the total population ang maka-avail ng gid sine. Do amo na siya, I think, do 3/4 3/4 sa statement ni Senator Peter Cayetano. Hindi ko nga may information man halin sa iya kay hindi kakabalo kung diin dapat maghalin ang impormasyon eh. Pero since may live video siya and considering that he is a senator, nagapati kita nga ang iyaman niya intention niya is to help disseminate the information. Now, may kinset nga guideline kag number of beneficiaries ang Department of Social Welfare and Development. Tandaan nyo gina ha, may ginset lang sila. Example, sa Bacolod, pila ka pamilya meron dire? 160,000 families. No? 160. Pila lang ginatag nila? 103,000. Buot silingon, klaro-klaro ginaya nga, kabaluman na sila nga hindi tanan matagaan. Because may ara kita sa mga 57,000 families nga hindi kaya ka-avail. So, posible, amo na sila ang nakagalin sa Class A, middle class, or base sa mga subdivision siguro, no? Bay ko kabalo kung paano na siya implement, bay ko idea. Ang nabalaan ko lang gidya is nag-set sila qualification. Question. Now, sa isa ka pamilya, 3 ka mo. Sino qualified ra? Check ko nanay kung sino dira ang pasok sa aton yung mga guideline. Pero sino, for example, dapat may senior citizen, may mga kapansanan, o PWD, may buntis, nagpapasusulaktiting, bale, solo parent, overseas nga waay na trabaho, subong, mga maralitang katutubo, amuning indigenous people, tiwa man diya sa aton niya yan, most of the time, mostly bukid, di sila makita. Mga kapuspalad at mga mamamayang walang tirahan, mga informal na manggagawa, na amon sila, direktang inuupahan o okasyonal na manggagawa, yan, mga subcontractor, manggagawa sa tahanan, mga kasambahay, mga bulig, mga driver ng pedicab, tricycle, PUJ, UVs, taxi, transport, etc. Micro-entrepreneurs at producers, may-ari ng mga tindahan, sari-sari, store, at mga katulad noon. May-ari ng negosyo ng pamilya, mga may-ari ng negosyo ng pamilya, sub-minimum wage earners, mga magsasaka, mangingisda, at mga magagawang bukid, mga empleyadong apektado ng patakarang no work, no pay. No, amo niyo. Kung 3 ka mong qualified, example 3 ka pamilya. Ang isa ka pamilya, why qualified kiti ang upod da bana ya kag bata ya, ti bay man da ya, hindi man PWD bata ya, manabi. Ang isa naman niya ka pamilya, ang utod ja sa isa ka balay. 3 ka pamilya sa isa ka balay mo. Ang isa naman niya ka pamilya is no work, no pay. Why siya trabaho? Subong asawa, why man trabaho. So mo qualified siya hindi. Qualified siya. Ang main nga pamilya, amo nang tagiyagit ka balay, amo nang ilang iloy, may senior citizen siya. Ang iyaman ni nga lula, balis, ang duwan ni kabata, ara man da. Pero may pension. Qualified siya po hindi. Qualified. Basta na belong siya sa poorest of the poor or economic worker be. For example, galing hindi mo sila considered yan ng economic worker tungod sa informal settler, may gistada yang wala giobra. Wala giobra. Ga-drive tricycle siguro eh. Pero wala giobra, no? Mas qualified yun na sila. Now, pinaka-common din nga question, ginmangkot ko man ni kay Social Services Head, Ma'am Pasetero, ang subdivision, gid. Ang subdivision, sudlon hindi. Now, i-picture out yung matabo. I don't know kung sakto ini siya. Ipa-confirm pa kay Kapitan Les Gonzales Dugay-Dugay, no? Bilang presidente sa Liga ng mga Barangay. Unahon ang informal settler. Amo to klaro sa social services naton. Unahon ang informal settler, no? Example, may ara ko dit 1,000 sa ako niya barangay, no? Example, may ara ko dit 1,000 sa ako niya barangay. Gilibot yung informal settler. Ang naubos ko nga qualified niya pamilya after may istoryahan lang ng survey karon gilapta subong sa bilog nga Bacolod nga may photocopy nga may survey balikan ko na siya dugay-dugay mga palangga ha. Chill lang anay inyo diri mga comment. Example na ubos siya 900 out of 1,000. Nagkita iya sa mga squatter area sa informal settler nga may 900 rin nga qualified.
may shin nga nabilin. Anong himuon ni DSSD? O kunya DSWD? Lumpat siya sa lain ng mga level. O sigpot ko na, ang mga pigado da, lumpat ko. Diri naman ko sa middle class. Amo na pagsulod nila sa iban yung mga lugar. Posible ang mga subdivision. Meaning, ang medyo klaro subong, according sa kay President Duterte, kag according sa social services, unahon ang poorest of the poor. Question, ang 4Ps pwede hindi? Hindi. Hindi sila pasok sa ato nga social amelioration. Tugod may lain nga setup may lain nga setup para sa ila ang Department of Finance kag ang national. Now, diri kita anay. Sa mga hindi pwede o kung disqualified, according sa Attorney Cesar Distrito, our former city councilor, no? Number 1, kung ikaw membro sa 4Ps sa labag kabugulang, hindi ikaw pwede kay sila may araman sang masulod nga amelioration on top sang ilang allowance. Meaning, may ginabaton yun islang allowance, no? Ang 4Ps naton, pero may dugang pagidya ang gobyerno sa ila, ang national nga gobyerno sa ila. So, hindi ni sila dapat tagaan sang card. Klaro na. Kung may batian kayo mo dira, ang 4Ps sa tagaan pagid, i-report nyo. Kay bawal na siya sa aton yung lahi, no? Number 2, hindi ka pwede kung may sweldo ag income ka nga 10,400 per month or more as NEDA poverty threshold, hindi ka man pwede. No, kay tungod may na-set na siya nga standard dira kung pila ang income dapat sang maka-avail. Number 3, kung ikaw private employee kag ikaw naka-avail sang iya ka dole nga financial assistance, hindi ka man pwede. Upod sa mga fisher folks nga nag-avail man from Department of Agriculture. May ara sa mga fisher folks, may ara sa mga empleyado nga nakita ko na gin-screenshot nila kag ginpasa nila sa akon, nakita ko nga may ara nakabato na sila from DOLE kag Department of Agriculture financial assistance. Pag nabalaan niya na siya, kag nag-avail ka pagid sila nga card, that is double compensation. Pwede ka na makusara palangga, no? So take note, kung nakabato ka na sa DOLE, kag sa Department of Agriculture, hindi ka na pwede makabaton from social amelioration. Now question, unfair na siya kay isa man lang kami nakabaton, iniya 2 months niya ho, di ba? 6,000 din siya for April, 6,000 sa May. Now, iyan na siya guidelines ang national. Department of Finance, ina siya ang nag-set sang guideline, kag ang national nga opisina. So, kita diri sa lokal, wait may mahimo, but to obey sa ilang guideline nga ginaset, no? Next, mga negosyante, pareho sang planter, may mga building, producer, kag iban pa nga dala na kag iban pa nga dala na ang sari-sari store nga ang ilang asset hindi magdubo 100,000 pesos, hindi man pwede maka-avail, no? Number 5, regular or plantilla government employees and officials, dala na ko da. Kag ang GO, hindi ko sigurado kung pwede ang GO, pero I think why na butang, pero makutunta, no? Perti kung mga bakadaan government employees, dala na ang mga job order, eh. Number 6, barangay officials. Hindi pwede ang barangay officials man sila maka-avail, no? Bali matabo sa barangay officials naton, sila lang gini ang ila papel diri subong tapalan, no? Bali sila ang ma-shoulder sa tanan niya problema, ihaboy sila tanan, sila ang masalo sa tanan niya akig kag yaw-yaw, pero bawal man sila at the same time, no? Alright, kung wala ka sa requirements, maka-avail ka lagi hapon, may mga requirements kanya pangayoon sa inyo. Very simple nga requirements, no? Like kung solo parent ka, solo parent ID. Kung senior citizen ka, senior citizen lang gid nga ID, no? Kung wala ka obra, i-certify lang sa barangay, kilala ka man sa mga barangay nga wala ka sa trabaho. Kung toda ka, no, nag-drive ka tricycle or tricycle, membro ka sa sinanga toda, pangayo certification sa toda. Amo ng mga attachment, very simple lang gid tama, no? And then fill up ka lang sa form, no? Para ma-accomplish, after mo na ma-accomplish, i-process na siya, and then i-release na sa inyo dayon. Take note, dasig ni siya katama. The moment mahatag na sa inyo ang social amelioration card o kung SAC nga tawag, fill upan nyo na siya dapat insakto ang detail kag upon evaluation sa ato nga social services, upon evaluation yung qualified ka automatically isulod ka sa payroll. Pag makompleto ang payroll sa bilog nga Bacolod, for example, kompleto na 103,000 families for example no? Ihaboy na siya sa Department of Finance sa Region 6. Ang Region 6 ma-download sa kwarta sa syudad sa Bacolod. Tungod nag-meet session kami ligad sa Sanggunian Panungsod, gin-approve to siya naton upod sa aton yung mga kaupod dira sa konseho,
kay Vice Elcid Familiaran, gina-approve naton ang MOA, Memorandum of Agreement, ng makapasulod na kwarta ang national o kung ang regional sa siyudad sa Bacolod. So, after makumpleto ang papeles, dasig na siya. Kaya ang kwarta ready na siya actually, no? I-download dire sa siyudad sa Bacolod, pag-download dire, i-distribute na siya sa inyo. Hindi pa ko kabalo subong kung per barangay ini siya or kahit base next week ara ng kwarta no? Let's say by Tuesday be ang deadline or Wednesday, i-process ini siya, Thursday, Friday, base pagka Monday mismo or Tuesday, ara ng kwarta, madasigin na siya. No, for the month of April and for the month of May, no? So, lantaon ta kung anong proseso sina. Pero ang pinaka-crucial subong actually is to identify kung sinong qualified, no? Before kita magpadayon, base pa tawagan, lantaon ta kung bugtaw na ang ato niya ABC President o kung Presidente sa Liga ng mga Barangay, Kap Glias Gonzales, no? Ang inyong mga questions, mga palangga, balikan ko dugay-dugay, Wait. Na, yun to lang. Tawagan tayo na si Kap Glias. Kung ka-board ka lang, diin ka maka-avail. Kung diin ka nag-star. Ang instruction ni DSSD head, kung diin ka nag-star subong, may balay ka da or apartment ka da, kag ma-qualify ka, pwede gid. Example, taga-bata ka, pero dito ka nag-board o nag-apartment sa Singkang. For example, kag qualified ka ha, qualified ka, way ka balay nga imo mo, nag-apartment ka lang tabi, o nag-board ka lang tabi, dira ka mismo maka-avail, no? Amo na siyang instruction sa aton niya, no? Sir, mangkot lang ko tani kung sa Mao bago may ara man. May ara bilog nga Pilipinas, may ara, no? Okay, balikan ta kamo anay. Live subong ang aton niya Liga ng mga Barangay President, kag kapitan sang konsehal ini siya tungod ex officio member ini siya sang konseho bilang presidente sa tanan ng mga kapitan sa Bacolod, kapitan sang Barangay Takuling, former SK chairman also, Lady Glias Gonzales. Kap, good morning. Good morning, Councilor Ising. Kaya good morning sa tanan mo na listeners sa Subong na Aga, especially sa aton na 61 punong barangay na nagapamati gid subong sa aton Subong na Aga. Kap, live kita subong sa page ng Action Radio kag sa radyo gid mismo, no, sang ato programa Istorya Espesyal, and ang topiko naton subong is ining ginaistoryahan sang bilog nga Pilipinas, ang Social Amelioration Program, no. Kap, gindiscuss ko di agina ang mga pwede kag hindi pwede, no, and pero subong Kap, ang istoryahan tanay subong ang difficulty ninyo dira, no, sa barangays tungod halos tanan subong aware naman kung sino ang pwede, sino ang hindi pwede, ano ang mga requirements medyo mataas-taas ang awareness. Now, ang gusto ko na maintindihan subong because madamo subong ang gina-encounter nato nga problema sa kabarangayan. Kumusta ka mo, Kap? Kumusta ang inyo implementation? Kumusta ang inyo planning? Kumusta so far ang pagpalakat sang aton mga punong barangays? Good morning, anay sa mga kapitan naton sa Bilog nga Bacolod, no, sa Bilog nga Negros. Yes, Kap, go ahead. Yes, Councilor Ising, no. So, it's day 2 sang nagagawa kami para sa Social Amelioration Program sang DSWD kag sang ato na national government, no. So, siling sa mga kapitan with the COVID-19, amo ni siya ang pinaka very difficult task namo, no. Kay ang aton na guidelines o kunang instruction sa amon sa last week namo na meeting with the SSD, DILG and other agencies, lain ang instruction, lain man nagagawa sa national news kag sa social media, no. So no hard time kami to explain sa tawo, no, na ang city o kun ang barangay may ara lang specific number o kun ginatawag nato na quota para maka-avail o kun makakuha sang para sa social amelioration program. So kun may quota meaning limited o kun may tawo na hindi maka-avail, kag may ara man yan na maka-avail, no. So although na may kung nakasulod ka mo sa bracket o kung sa guidelines na kung sino ang maka-avail, so go taas ang ato na chance, no. So kung damo ang percentage kag kung pugod akong senior citizen, example, no, for Barangay Takuling, gaan kita 6,000 to 7,000 forms and beneficiary para sa dira, no. So example, may senior citizen kakako na 6,500 pa lang, wala pang other sectors. So paano ta na siya paigoon, no? So amo na siya ang difficulty naton subong kay ang tanan nakakita sa Facebook, sa national news na every family gid ako tagaan form, which is total opposite
sa instruction na ginahatag man sa amon sa DSSD sa last meeting namon. Okay. So, amo na difficulty niyo subong because ang i-declare is lain and subong ang implementation is lain. Yes. Diri bala ka Councilor. po, may nag-chat diri sa akon. Sila magamon akong selya, pang sugid ta ka mo kay Duterte. Ako ganit bala ka, ang pinakagusto ko gid matabo, biligyan nyo kami sugid kay Duterte. Biligyan nyo kami message tanan kay Duterte kung ano nang kakatabo nga lain ang ilang announcement, lain man ang implementation diri subong sa ato, no? Because kalibog ang ato niya ulo. Ang una nga information is kada pamilya i-qualify dapat. Anay subong, may number, may specific number lang silang ginatag. So siling ko, I don't know kung paano nyo gina-handle, gina-explain, Kap. Okay, so gina-explain namon at our level no in layman's term na pag-itsindi namon kag based ang amon na briefing sa amon sang last week no. So amo lang ang amon na ginapainsyindi. Although na may ara na nakainsyindi, nagkapasalamat kita sa nagka-insyindi. Gina-follow man lang namon ang guidelines. May ara gid na hindi kay insyindi, amo na isugid ta kamo sa DILG, sugid kay President Duterte. So wala na tada may mahimo Councilor Ising say kung amo na siya nga to na isa pa kon for now, hindi kami ka-proceed. Deadline on Tuesday. Asa subong wala pa ang form sa amo no. So ang ano kung sa pakon namon hindi kami ka-proceed, kami man sapon ang liable na wala kami ka-submit sa beneficiary o kung wala na accomplish ang mga forms during the deadline sa amo na sa Tuesday. Kap, may klarohon lang ko, kaya may message sa bungo. May iba may nga barangays ko, no, nga photocopy anay ang ginahatag. Ang akong sinabang sindikap, isa mo siya ne. May mga barangay, gid man niya, nga nagkakandak na survey. Anong purpose na? Para fair. Para fair, hindi bala? Amo na subong kaka-misinterpret lang bala ang approach o kung ang initiative sang ato ng mga barangay officials, especially sang ato ng mga kapitan. On my experience, like 6,000 beneficiary. Ang atong number of families is 20,000 for barangay Takuling. No, example ko lang sa Takuling kay ng ako no. So paano ko na siya ma-prioritize ang ako na tagaan 6,000? Kung pahapos lang, tikang kilala ko lang Councilor Ising. Correct. No? Ang kilala ko lang kag kung sino lang ang mapalapit sa barangay hall. But in the spirit of fairness, kag transparency man, ginahimo sa mga barangay officials, ginistoryahan ni namon, na makandak pre-survey o pre-assessment. Kay kung 6,000 ginhatag sa imo na allocation for your barangay, 6,000 forms, original forms man ang ihatag sa imo. So gina-example ang matagaan tabi ka kon forms ka nagkadto siya sa barangay hall is a 4-piece beneficiary. So automatic 4-piece beneficiary, hindi siya qualified for this program. So ang forms ta kanugon ato tani si Manong tricycle driver, pwede patutani matagaan sa form. So kung ang survey ni tool ni namon para effective kung sino matagaan naton sang beneficiary kag hindi maka-disqualify. So tani hindi ma-misinterpret kaya mo lang gid ni ang tool kag ang approach naton na para mapalambot tagid kung sino gid ang dapat tagaan sa sini na social amelioration Program. program. Kap, klaro to siya katama. Isuliton ko lang. Ina siya nga form, ang photocopy, ang purpose na is survey. So dapat laruhon gid sa tao nga survey ina siya. Ang reason ko nga black up ang iba nga tao nagreklamo because wais lakad hindi. Ang actually in fairness man sa tao, maalam ang mga pumuluyo naton subong kag kung ma-explain lang sila clearly ang purpose na gali is to conduct a survey, maintindihan man na nila actually. Ang ginareklamo lang isang iba nabasa ko last night nga konsehal tani iklaruhon yung survey ni gali kay gasala kami ang information na ginhatag is original. Pero ang imo to nga punto is very clear. We have example in Takuling to 20,000 families for example. Now, kung 20,000 families even si Superman hindi ani kaya, no? That's why dapat i-conduct survey anay para dira pa lang mismo makita mo na, uy, 4-piece kagali, diri pa lang alarms na tungkol nag-double check kami sa barangay, nakita ang ngalan mo ara sa sulod sa 4-piece, hindi ka magintra. Hindi ka. Bisan pigado ka, bisan nara ka sa poorest of the poor sa amo niya barangay, tungod nag-appear ang name mo sa 4-piece, tungod sa survey form, klaro ni, eliminate ka. So ang purpose sang survey form is matagaan mo chance to express sa inyo kagalingon kaya why ka kabalo base ang abi mo nga example ko plaka pa mo niyo base abi naton ang
ang aragay star sa nga informal settler, wala agad isang qualified sila tungod wa man PWD, may mga obra man tanan, professional man tanan. So hindi sila qualified pero gi-star sila sa may informal settler sila. Ikaduwa, ara ang balay mo sa subdivision pero caretaker ka lang gali, caretaker ka lang, bilog mga pamilya nagtinlo lang sa balay. Amo na siya ang purpose kung nga dapat naga-conduct survey ang aton mga kabaranggayan para mas fair, mas mabasahan, mas maintindihan sang aton nga opisyales sa barangay kag social services ang ilang standards sa ilang pangabuhi. Tama, Kap? Yes, correct na siya, Councilor Ising, no? Kay, with the 20,000 families, no? And for the smaller barangays, they miyara sila 200 families. Hindi naman tanan-tanan ma-identify kung ano ang status of living nila. So, through the survey, tani, mabalaan naton kung sino ang rightful o kung ang worthy gid matagaan sa ato na forms, no? So, malipay ta kung ang matapaan o kung ang ma-declared as beneficiary ang worthy gid ka rewarding man para as kapitan na matagaan sila para sa ilaman. Okay. Kap, anything more? Ano ang pwede ta mapalabot nga mensahe sa aton mga pumuluyo, especially subong nga naga-crisis kag nagadamo ang problema because of this? Anong mensahe ta? Okay, now before that, Councilor Singh, gusto ko lang i-emphasize no, na ang Liga ng mga Barangay Bacolod, in our end, nagpadala kita letter sa DSWD Region 6, Okay. DSSD Bacolod, no, BILG Bacolod, na ang about sa amon na sentiments as kapitan, no. So, 61 kapitan, ginpa namon to express na mapagwa sila clear statement. I-clear nila sa public ang true guidelines kung ano gid ang gina-apply diri sa kabarangayan na subong anong kakatabo sa kabarangayan subong no kay subong gambalang ko I know na may na hindi magpati kay kapitan man ko mo nang so dapat may tan may ma-stand no so sila ang rightful agency na subong tani magwa kag i-explain nila sa public na not everybody matagaan form not everybody maka-avail no so with damo naman date sa amon sa subong tani amon siyang pinakabugat na task so kakabay pa na matagaan nila clearer guidelines kag press release na para maklaro man sa tawo kay ang kapitan subong ang nagwaya tapalan ng kapitan no ng sala ang media ang social media then ang sala ang implementation naton lain no so go ka ang atang ang bags sa likod namon kagabigid no so kabay pa na ma-clear ni as soon as possible kay Tuesday na ang deadline before na mag-mess up ang ato nakapukukan kag ang ato nakabarangayan. Thank you, Kap, no? Kag sa imo nga kapdanan dira, medyo dako ini siya nga pagtilaw, no? Especially tsakto tong imo nga gina-raise nga point. Nami gito nga nag-appeal na kamo sa national kag sa regional, no? Kay tungod kamo mismo hindi maka-explain. Nagibot mo ko ni actually, nagibot ko, no? Especially nga ang unang advertisements ng DSWD. May video ko diya, Kap, yung save ko gid video di. Ang ilang unang advertisement lain subong ang ilang pag-implement, no? Ang unang advertisement is house to house, dapat tanan ko ng pamilya tagaan form qualify. Pag-abot na sa orientation, pag-abot na sa ilang nag-declare sila sang 103,000 lang. So nagakontradict siya, sa una nilang statement kag sa ilagit pagwa nga internal rules and regulations. No, nauna pa yung advertisement, nauna pa yung hype, tapos damo sang ilagin qualify, senior citizen, PWD damo. Tapos ang guideline nagahambal subong nga one per family lang gyapon. And bisan tatlo pa ng qualified, isa ka senior citizen, isa ka pamilya ni for example isa ka senior citizen, may PWD, may no work no pay, tatlo gid sila apektado. Pero ang guideline nagahambal nga isa lang gid gyapon per family, which nagka-create siya confusion sa aton niya pumuluyo, no? Medyo masakit-sakit sa ulo. So kabay pa Kap maka-reply sa inyo as soon as possible kung pwede pa lang mandate ang DILG. Kapitan Gles Gonzales, sang Takuling. Ng Councilor Ising. Go ahead. Pwede. No, so actually ang mga kapitan tanin hindi ni magbaton sang sininatas no kay kabudlay magpainsindi sa dalom kay kami ang naga-defend sang amo nakaugalingon subong sa tagsa na mo ka barangay no. So nagaano tani na ang DSWD nila ang mapanaog sa sinina campaign o sa sinina program
kay para at least sila mismo maka-explain sa tao. But with the mandate, kay wala ka tami mahimo, kailangan tayo ipadayon nun. Kag follow lang gid kami sang guidelines na ginahatag man sa amon. Kag sa siguro sa 621 barangay sa sa Bacolod, wala man niya sang nagintagaan more than sang iya na o kung equal sang iya na family population size sa iya na barangay. Meaning, tingala ko nabasa ko ligad sa isa ka kapitan, gambal siya nga konsehal basi mabiligan nyo kami da, nga hindi na kami mag-intra. Bali, nasyonal na lang, kung DSWD na lang ang manaog sa barangay ma-identify. Kay kung sila ko, no, ginadadahan sila, gina-accuse sila nga ginapili. So, ang inyo appeal subong, nga kung pwede, nasyonal na lang, o kung DSWD na lang tani ang magpili para... Yes. Mas mayo no kay ma-assist na lang si barangay kay para hindi kami matagaan malis kay this is money no, so ti ang kabudlay niya mag-explain sa tao. Kag ang mga kapitan subong kung kung buyayawon daan wala na subong cost no, so ti naga-avoid man kami sang self namon kay we are just humans na ginabuyayaw nagakasakitan man. Isa pa kinablakap, hindi ko katsindi, kay si President Duterte, nagmando, nabatian ko sa iyang statement mo nga wala nang politiko. Opisina ko na ang magtatrabaho para kunuwain ako no issue. Pero sa guideline, may gina-include yapon ang mga barangay officials, no? Tsak to nablakap kung ako tuod, may pang na lang mo, nasyonal na lang na akong regional lang mahandol sina mo para fair kung ang tao nagapati nga hindi fair ang official sa barangay. Ihatag na nga tuod sa nasyonal o kung sa regional, no? Yes, no. Kung muna siya, ma-work na lang kami with our little budget sa barangay. Paiguon na lang yan namon na makahatag kami sa tao. Additional be. Wala. At least wala kami i-explain sa public na iyan na siya isang national. Kaya kabudlay ko national, national fund. Kaya ginapangita gina siya sa tao. No? So at least with barangay budget, mapaigo namon yung amon na budget. At least wala kami i-explain ng mga technicalities or guidelines na nila, prescribe nila for us. Sa bagay. Medyo makapoy ito, ma-explain ka pa, ma-report ka pa, ikaw pa na maliquidate. Yes, ang kapoy actually ang mag-explain kag magpa-intindi sa public na kung ano gid ang tuod na guidelines na sang-sak na. Pero Kap, since ang administrasyon subong, I think isa lang gid gurong nami nga himuon naton, kung may pagwaong kita nga mga rules and regulations sa barangay ta, klaruhon ta lang gid, no. Kay last night nakita ko ang public ang reaction sang public. May nabasa ko yung okay siya sa survey form na namin sa opinion niya gin-PM ako gani galing di na ko kabasa bala tanan kay damo gid hambal ya mila konsehal dili lang ko yung ma-PM si mo hindi na ko tayo mag-comment sa nagadebatihay sige nga akong punto wa kay problema subong kabalo na ko nga survey form ni wala ko yung problema ang hindi ko niya namian niya nga wa gid pa-chindi sa amon yung survey form ni kay kabalo kami nga daan niya dapat original pero may mga tao actually may mga tao nakachindi pro mayo ila pag mayo ila pag Yes, magina na kayo hindi kay nagapasalamat kami sa inyo na understanding no. So those na wala tamay nang intindihan naman palihog si kapitan kay kami di ang nabutang niya sa tunga-tunga no. Gusto mo namon tagaan sino hindi gusto na matagaan ang para sa ang tawo naton sa kabarangayan man no. Galing kay limited lang gid o kung may quota lang gid kita. So wala kita na may mahimo. Gina-implement lang namon gid kun ano ang gina-instruct sa amon. Okay. Kapitan, madamong salamat. Kag kabay pa tani nga magpangibabaw ang katawhay at pagdinsindihanay sa mga opisyales sa barangay sa pumuluyo no. Kabay pa nga ihatagid naton fairly sa nagakaangay nga taho ining benepisyo from the national government no. I-pray tagid nga itagaan kita mo wisdom nga kabalo ko hindi man way man perpekto nga panggobyerno no. Kita diri sa syudad nagaamin man kita sina pero kabay pa nga sa spirit sang fairness man kag sang conscience naton magatopa gid ni siya Kap sa mga pigado gid kag nagasuffer gid subong sa sininga krisis. Yes, Councilor Ising no. So we are all Christians no. So kabalo man kita sang aton na moral obligation and apart from it ang aton na social obligation no. So bala kang rewarding atong hambal ko kagina rewarding kung mahatag tani sa rightful kag worthy person ang aton na social amelioration program sang national government natin. Madamong salamat, Kapitan. Mabuhay ka kagang tanan niya kapitanes ug opisyales naton diri sa syudad sa Bacolod sa mga kabarangayan, no? Salamat. Good morning. Have a nice day, Kapitan. Thank you. Bye-bye. Nabatian si
Liga ng mga Barangay Kapitan Lady Glass Gonzales, no? Sa Barangay Takuling, at the same time siya ni ang presidente sa mga kapitanes sa siyudad sa Bacolod. Yabay pang maski pa paano nakahatag man siya enlightenment sa atong tanan, no? Especially sa inyong mga palamangkutanon. May ari pa ako 6 to 7 minutes sabton ko na iba niya mga questions dire. Good day, sir. Mangkot-kotan ko naka-avail kami sa Dole. Kaya may bata ko nga PWD, hindi pwede. Na-mention ko kagina, ma'am, nga per family isa lang gid ang maka-avail, no? Mga kutsyo pwede ang ako nas band wa isa ng ubra gabantay sa mga tatlo ka bata o FW ko dire sa Kuwait, no? Hindi ko pwede. Okay, imangkot yun siya pero may income kay kasi gi imong income. So basi kung madalain siya sa ano nga family nga nag-income, ang atong prioridad dadaan diri sa akong pagitsindi is atong wala gid, no? Wa gid sa income ya, no? Okay. Councilor, matapos na ang quarantine in 14 days. Hindi ko sigurado. Sa subong 14 days lang gid ang quarantine, hindi ka 7th day subong. Pero like for example, may nagadugang positive eh. So depende ni siya sa dalagan sa aton diri nga sitwasyon sa siyudad sa Bacolod, no? Okay, ang ako niya bana ng wain siya nakabalik sa kay. Pwede, qualified siya. Ang question kung malabutan ka mo. For example, ang balay mo dabi, for example, labi RIB sa mga dagko ang subdivision. Ti syempre unahon gito anay ang informal settler ato sa mga squatter area. Then amo paglumpat sa next mga level, no? So pero kung makuton mo kayong qualified yun, no? Okay. Councilor. Okay. Kung manugbata abing utod gabi kagwaay ka quarantine pass, no need na. Basta gani emergency, suliton ka naman ha. Basta gani emergency, hindi na kamo mangita sang ID. Alangan pabataon mo na sa balay nyo, no? So kung mga emergency cases, mapadialysis ka, may mga importante kada mga medical concerns, lakat i-explain sa police why gid problema. Ang akon nga bana senior citizen na nagabaton siya monthly nga pension, pwede gyapon. Basta pasok lang siya sa guideline, no? Ang BPO nga call center nga no work no pay pasok. So dito ko pasok na siya. Pero gani ang question dira, tungod gani may specific lang ganyan number sang beneficiaries. Amo na siya ang pinaka endpoint sang tanan, no? No work, no pay, dapat maka-avail man ng frontliners, caregiver, duty sa hospital nga wala ginasapak. Kung kasi imong income, base hindi ka ma-qualify sa na, no? So nakita ko gabi sa isa ka group, pwede lang ni nga form. Dapat klaruhon niya na siya sa kabarangayan, mention gina ni Kapitan Glass Gonzales, nga dapat klaruhon niya na siya, nga survey form ina siya, hindi pa na siya ang form nga dapat para sa inyo, no? Okay. Nasabat yun na ni Agina. Pensioner, pwede. Lactating mother, pwede. As long as pasok ka mo sa qualification. Kung driver, mechanic, paano maka-avail. Pangayo lang sa imong employer, no? Sa certificate nga wala ka nagtrabaho subong kung naguntat ang inyong operation, pwede na siya, no? Good morning. Ang job order, may pamilya na maka-avail man sila. Kaya na-mention nyo gina sa post ni Consejal Cesar Distrito ang government employee as much as possible hindi siya pag-consider, no? So lang taon case to case na siya. Councilor, may ari kami diri tatlo ka senior, lulo, lula, kag si mama senior naman, ang lulo ko retired naman yung pensioner. Ang mga auto yung nag-stop naman ubra, pwede sila. So dito ko 1 per family. Bisan ano pa kamuda kadamo ang qualified, 1 per family. Okay? Wala ko single parent ID. Ang single parent ID sa may DSSD na siya gina-process. Pero since skeletal force lang subong kagsako sila, hindi ko sigurado kung matagaan kaya mo sila. Amo na ganibla, after sang COVID ni mga palangga, abi i-process nyo tabi mga ano nyo, mga requirement nyo kay kung prasakon bla sa una bla, nang bayan ko lang student ID ko, ulihi na-realize ko nga pabayaan ko man tuman, yung mabot na chimpo, kinanglan ko na siya. So anything nga ma-process nyo subong, tinguhain nyo ng daan, no? Nga magiho. Okay, diri kita anay. Another question. Hindi man kami kapuli sa Murcia.
pwede kami dire sa amon ginaistaran subong pwede kung i-qualify man lang kamo sang barangay. Ang basihan sinisubong kung diin ka nag-star, suliton ko. Hindi nga kung diin ka nagabuto. Hindi na diya kinanglan niya ang butante ka kung hindi kinanglan. Kung qualified ka, kag iba niya nga barangay, pero wala ka to example nadako kami sa barangay 40, for example, nadako ka sa Libertad, barangay 40, pero ilumulo ka, namana ka, may 5 ka bata, nag-star ka na yan sa barangay 31B, kaya ang bana mo ka barangay 31, ga apartment ka mo dabi, para lang maistaran ka mo, kaya ka mo tubalay sa barangay 40. So, ang barangay 31 ang makadto sa imo kung qualified ka. Okay? Kaya masibla big time na kamo lang aduwa, no? Tag yun sa nagakinahanglan palangga, no? Palingin gining pumuluyo, liwat-liwat sang guideline. Amo gani, no? Galing kikablo ka, dapat daruhon tagid ni mas nami gid niya mabato-bato ta para sa ila. Okay? Kami sila Castellana, councilor. Okay. May ara makamudra, no? Bilog nga Pilipinas. Tani councilor katuan nila ang mga squatter, sila ma-concentrate in tsakto gid ang tanan yung mga pigado ara sa squatter. Hindi tanan ha. Hindi tanan. Sa squatter mo ko star subong gyapon kay ang amo ni balay sa Villamonte ya kanay mama mo to gi-star. So hindi mo kuya pigado kay ting Ginoo nagbubo mas ang grasya sa aton para mo ko sa squatter gi-star, no? So hindi man tanan, hindi man tanan. Hindi mo ko mag-deny kay dapat yun ang grasya sa Ginoo ginapabugal ta, no? Dapat ko gina-bless taya isinggit ta gina ang Ginoo maayo sa aton kabuhi, no? Pero hindi mo ko big time ha. Sakto lang. Kung si as lang ko if wala naka-register ang employer ko sa BIR kag bag-o lang ko nakasugod work ang project tanan niya COVID-19 no work no pay kami subong. Yes, same gyapon kung qualified ka tungod sina ang sistema i-declare mo sa imong social amelioration card kibudles ang amelioration ano. Good morning councilor, pwede at the same time no work no pay halimbawa katuang ka sa SSD. Okay. Nasabat yun nakagina. Kung ba na construction worker, pwede isa sa inyo pamilya gihapon kung ma-qualify ka mo. Okay na, no? Ang barangay official, di bala, hindi sila pwede ka fill up form. Hindi pwede. Pero kung buligan man lang ka mo, why not? Example, hindi ka kabalo ka mo mga palangga. May mga tao yung nabudlayan magsulat. With all due respect, man. May ragin na yan. So, kung i-assist mo lang ka mo sa barangay, wag yung problema yan, no? Pero kung feeling mo yan, ikaw yung may fill up sa form ko man, di ka mo fill up. Mas nami pagid, no? Ang halin mismo sa inyo. Ano pagid na dire, ang gitawin ng oras, kung ang bata ko, nakabato sa avail, hindi na pwede. Okay. Pwede sa dole, ang asawa mo, amo ang mingalan sa 4-piece, paano, biko ang bana, amo ang magabaton sa form, kag i-fill out. Hindi pwede. Hindi pwede. Kung pamilya nyo may 4-piece, hindi pwede. Ihatag naman, kadlag ko, balablang sa ginabulig sa inyo sa national, sa mga 4-piece natin, dira ang mga iloy kag amay, mayroon kami yung monthly sinaya. Ihatag tanin sa mga waigid, no? Ihatag sa mga waigid. Okay. Alright. Okay. Electrician. Pwede. Basta qualified ka. Ang wala ka fill out yung survey, hindi ka baton official form? Yes, most likely. Kung wala ka tagaan survey form, amo na yun. Kung wala ka tagaan survey form, mas wala ka tsansa eh. Kaya ang survey form maihatag sa inyo, amon na siya bali ang i-check sa DSWD. Example, gin-mention gina ng Kapitan Gles, 20,000 ang pamilya sa Takuling, for example. Ang 15,000 kitagaan survey form. Ang 15,000 dira na sila mabase kung sinong kwaon nila sa 6,000. So meaning kung wala ka matagaan survey form, wala ka tsansa, mas wala ka nagitsansa. Meaning guro base kung identified guro nga may sarang or magaranon. Okay? I hope nasabat ko amigo ang imong question, no. Tricycle driver ang husband tig 4-piece, hindi pwede kagawad, no. May ari diri sa amon government employee proganista, hindi pwede. Okay, nagkuha food pack. Sa social amelioration, di siya pwede yan, no? Kung 4-piece siya. Okay, I hope nasabat kita na nyo nga question, why nakuuras, mga palangga, no? Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa aton, sa atong programa every Sunday morning. Sige kita yung serbisyo diri, sa aton yung programa, bisan dira na lang.
kablo kamo ay makami subong gid nga opisina tungod skeletal force na kami sa government center. So ang inyo kubos nga alagad konsehal Ising Salanga nagasige lang nga gyapon communicate paagi sa social media kay para bisan maski paano makaserbisyo kita sa inyo bisan sa paghatag na lang sa impormasyon, no. Kami diri sa siyudad sa Bacolod headed by Mayor Bing Leonardia, Vice Mayor Elcid Familiaran, Congressman Greg Sataya kag aton makaupod sa konseho magapadayon lang niya sa amon man niya nga masarangan sa pag-extend sang bulig nga amon man niya pwede no masarangan lang gid. Happy Sunday sa inyong tanan. Don't forget nga magpamati sang buwali sermon sini nga Domingo sang aga. No, salamat gid sa inyong tanan and padayon kita sa pagpangamuyo nga ma-save na kita sa aton nga ginatubang subong nga krisis na pagi sa COVID tungod sini sa COVID-19. Inislibat inyo kubos nga alagan Konsehal Israel Ising Salanga. Happy Sunday sa inyong tanan. God bless. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon